Jess ka mga medical frontliners ang nahatagan na sang ila ikaduha nga dose sang Sinovac vaccine. Isa ang City Health personnel nga si Joel sa 610 ka mga frontliners sang Iloilo City Government nga nakakuha na sang second dose sang Sinovac vaccine. Halin sa first dose tubtub sa second dose, wala inisang may nabatyagan nga side effect. Mayo man ang unang vaccine sa kundo mayo man. Kung sino daw sila mapa-vaccine sila kay mayo man ang vaccine mo. Mayo ginya mapa-vaccine sila. Si Ricky naman, 7 na katuig nga medical frontliner, kag subong naga-duty sa quarantine facility sa Jubilee Hall. Isa man siya sa nagbaton sang second dose sang vaccine kainas ang aga. Wala man ko sang nabatyagan, ma'am. Okay man lang ako nabatyag. Wala man ko sang nambal nga naglingin ang ulo. Gamay man lang nga daw nagtaas akong dugo, pero okay naman, normal naman ko subong. Mas importante gid sa amon ang mabakunahan sang Sinovac para man sa amon nga para mablamin layo na sa COVID nga tawag. Relax lang, nagtulog temprano tapos kaginaga. Ginbutan ko lang sa normal akong panuino para sa subong. Para naman sa alkalde, prioridad sini nga mabakunahan ang mga medical kag health practitioners. Ginaplanuhan pa sa dason nga semana ang nag-abot sa aton nga 4,000. Either ang 2,000 sina obrahon first dose kag i-reserve ang 2,000 for the second dose. Or ilargatan lang tanan para mas madamo mabakunahan, no? Maistorya lang ko kay Secretary Galvez para manigurado lang ta nga may second dose kita nga madasig. 15,000 na ang medical health workers sang Iloilo City, apang 7,000 pa lang ang nabakunahan. Ang medical health workers pa ni. May patakatapos sa medical health workers kay ang aton kinanlan gidiri is really 15,000. So ang nabakunahan daw 7,000 pa lang. So may 5,000 patang short. Amo na nga nagsulat ako kay Secretary Galvez para sa bilog nga region para nga makitaan man nila nga kinanlan gid kita diri sa bakuna. Samtang ang mga senior citizens kag immunocompromised ang hindi pa sa karon mabakunahan bangod kinahanglan unahon ang mga medical frontliner. Well, with this number of vaccines, daw hindi kita kalabot sa senior citizens, sa immunocompromised, no? Kay ang aton nga medical health workers hindi pa gani matapos. Mas sila mas delikadong ila sitwasyon kay ara gid sila ya nagpanguna para sa medical nga needs naton, no? So, mahulat-hulat gid ta. Sinila nga semana, duga nga 4,000 nga dose sang bakuna ang nag-abot. Plano sang alkalde nga gamiton ang 2,000 sa first dose, kag ireserba ang nabilin nga 2,000 para sa second dose sang vaccination. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Mga business establishments kag barangay sa syudad sang Iloilo ang ginaengganyo nga magpreparar sang ilang mga COVID kits. Sa listahan sang City Epidemiology Surveillance Unit, may 13 ka mga total confirmed cases ang Iloilo City sang Abril 14 sini nga tuig. Ang mga pasyente, nagaedad 19 tubtob 68 anyos. Nagasaka panaog ang COVID-19 cases sa syudad kag para kay Mayor Jerry Treñas, kontrolado pa ang sitwasyon. Apang kinahanglan mangin proactive. Gani, ginaengganyo sini ang mga business establishments kag mga yara sa barangay nga maghanda sa mga COVID kits. Yes, as a matter of fact, amo na kadto ko to sa opisina kay ma-preparar kita COVID kits, no? Kag ang mga barangay, kag mga negosyo, mga negosyante bala, may ara sila pila kabilog nga COVID kits nga kung may mga positive, may ihatag dayon. So it will include vitamins, vitamin C with zinc, D, B complex, ang paracetamol para kung may hilanat sila,
ang thermometer, oximeter, ang oximeter bala para sa oxygen content mo, instructions nga medical instruction, kag face mask, kag kung ano pa da nga mabutang ta, mga basura bag para nga mga higko nila butang nila dira. Ginahandaan man ang dugang nga mga quarantine facility. Sa Subong, may 500 ka bed capacity ang mga quarantine facility. Gahambal pa ko gani kung base kinanlan may mga oxygen sa St. Therese, mabakal naman kita mga oxygen para ready naman kita. Ang tanani nga ginaobrata, hindi lang ta gusto nga ma-overwhelm ang mga hospital. Kay kun ang mild cases, masulod lang to sa ospital, hindi gina magdugay ang hospital beds. Bisan ng kada pamilya, ang ginainganyo man nga magbutang sang 2-3 ka mga COVID kits sa ila panimalay. Iniagod sa tion may magpositibo nga miyembro sang pamilya, sarang nila ini mapadala sa tion sayluhon ang pasyente sa mga quarantine facility. Importante man nga nahibaluan ang numero sang mga doktor sa health center kag mangin sa emergency operations center sang syudad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Groundbreaking ceremony para sa 30 ka mga waiting sheds nga igapatindog sa syudad sang Iloilo, ginpatigayon kaina sang aga. 30 ka mga waiting shed ang igapatindog sa nagkalain-lain nga lugar sa Iloilo City. Iniagod mangin komportable ang paghulat sa mga sumalakay nga naga-commute sa ila pagpadulong sa trabaho kag iban pa nga transaksyon. Bangod sa nagapadayon nga pag-uswag sang syudad, nakita ni Mayor Jerry Treñas ang importansya sang sini nga mga gindonar nga waiting sheds. Ini kadako gid nga bagay para sa mga pumuluyo, kay te na insindihan taman, hindi tanan naton nga palangga nga mga Ilonggo may salakyan. Hindi tanan nga mga palangga nga pumuluyo may ara ila gid nga salakyan nga nasakyan nila pakadto sa ila nga trabaho, kag balik halin sa trabaho pakadto sa ila balay. Kadamuan ari diri nagabantay sang ila salakyan, amo ina nga kadako sang pasalamatan naton sa Mega World. Kaina sang aga, ginpatigayon ng groundbreaking ceremony sa Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao. Ang mga waiting shed ang natigayon, pinaagi sa partnership sang Iloilo City Government kag Mega World Corporation. Rest assured that Mega World Corporation will continue to be an ally. And these Mega World donated waiting sheds are a proof of our company's commitment to help the city government in achieving its vision for a more progressive and beautiful Iloilo. Thank you everyone and God bless. Ang mga waiting shed ang disenyo sang kilala nga si Architect Paulo Alcazaren nga amo ang nagdisenyo sang Iloilo River Esplanade. Divine Singh para sa Level Up Patrol.